Opisyal na nga magabukas sa adlaw ang 12th Iloilo Bike Festival kadugan sang pagselebrar sang World Bike Day. Magapadayon ang aktibidad tubtob sa Hunyo 30, 2026. Sa interview sang Bomba Radio kay Architect Wilfredo C., ang director sang Iloilo Bike Festival, iyagin pahayag nga ining event ginapaabot nga mas mapabakod pa ang lokal nga turismo para sa cycling enthusiasts. Suno pa kay Architect C., padayon nga ginakilala ang Iloilo City bilang isa sa mga nagapanguna nga bike-friendly cities sa Pilipinas. Kung sa diin paagi sa Iloilo Bike Festival, mapasangkad pa ini nga imahe sang syudad. Nahibaluan nga lakip sa mga plano ang paghimo sa mga end-of-trip cycling facilities diri sa syudad. Amo man ang urban shading structures kag pagpaayo pa sa mga public transport stops agod maging mas walkable kag bicycle-friendly ang Iloilo City. Nagapanawagan ini sa publiko nga magpakigbahin sa nagkalain-lain nga mga aktibidad sang festival kag suportahan ang ining inisyatibo agud nga mangin produktibo ini para sa tanan. I'd like to invite everyone to join the Iloilo Bike Festival now on its 12th year. We will be opening this June 3, and then every weekend we have activities in store for you, June 13, 14, 20, 21, and then we will have our electric car show 24 to 27. The details are in our Facebook page, Iloilo Bike Festival. So please visit the page to watch out for new and exciting promos and raffles to be given away. I hope to see you there all. Thank you. Si Architect Wilfredo C., ang director sa Iloilo Bike Festival.